Sa number 2, probinsya sang Negros Occidental ang may bag-o nga gin-assign nga Provincial Acting Election Supervisor. Ginsiling ni Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria sang Lunes nga siya ang gin-reassign sa Iloilo Province tubtob nga matapos ang election period sa June 8. Si Aklana Provincial Election Supervisor Roberto Salazar ang na-assign naman sa Negros Occidental COMELEC bilang Acting Election Supervisor suno kay Ananoria. May bago naman nga pamuno ang Negros Occidental PNP. Ginbuslan si Colonel Romy Palge ni Colonel Leo Pamitan. Ginapasalamatan sa gobernador si Palge sa iyang nangin serbisyo. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, makaduha ka beses nga nangin Best Provincial PNP Station ang Nocpo sang tion ni Palge. Nag-courtesy call na kay Lacson si Pamitan. Suno sa iya, ginalauman sa nga gobernador gikan sa kaya Pamitan kag Salazar ang pagpatuman sang isa ka malinong kag masaligan nga piniliay. Sa karon ng Escalante City kag Moises Padilla, mga ginakabig candidates bilang areas of concern sa Negros Occidental, pero ginsiling ni Ananoria nga hindi pa ini official. Nga sa previous resolution sa 2019, kung usaron ang parameters nga muna, I think it would be Escalante and Magalion. Muna siya. Pero it's not official yet. Kaya gina-determine pa, tapos gina-validate pa. Anyway, ang one of the parameters is past election incidents. So may mga election incidents. Ang last election is na COMELEC control gani ang Magalion. So obviously, i-consider gina sila nga areas of concern later on. So they are being considered as areas of concern? Candidates.